Sa number 6, masobra sa 14 million pesos nga balor sa mga smuggled nga mga sigarilyo na diskubrihan sa isa ka compound sa Bago City. Natultulan sa otoridad ang compound sa Purok Nara, Barangay Malingin sa Bago City kung sa diin ila na diskubrihan ang masobra sa 14.6 billion pesos nga balor sa ginaligar smuggled cigarettes Huwebes ang hapon. Antesini, nagpatigayon sang checkpoint operation ang Bago PNP sa Barangay Lagasan sa Bago matapos magkabaton sang report angon sa pagtransport sa suspected untaxed cigarettes nga iga-distribute sa syudad. Ginparahan sang kapulisan ng isa ka van nga kaginbuksan sang driver ang cargo compartment sang salakyan kung sa diin una nga nakitaan ang mga nilabhan. Apang nasiplatan sang pulis ang rim sang sigarilyo nga gintabunan sa mga nilabhan. Didto kaginbulgar sang driver nga ginkarga ang nasambit nga shipment sa sigarilyo halin sa isa ka compound sa Purok Nara. Ginkatuan sa kapulisan ang lugar agud i-verify ang impormasyon. Samtang sila ay naga-surveillance, may duha ka mga lalaki ang nakabutik sa ila kag nalagyo pinaagi sa paglumpat sa kudal sa likod nga bahin sa mga compound. Sa bulig sa mga opisyalis sa barangay, nasulod sa kapulisan ang compound para sa verification kag dito na diskubrihan ang kinarton nga mga illegal nga mga sigarilyo.